Masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang Joy Bacolod. Number 1! Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Tawgon ko siya kay Robert Michael. Michael, para sa imo lulo nga patay na. Kag Robert, para kay Lulu Bob, nga among tawo nga nagbulig, kag nagbaton sa aton, sang tion nga kinahanglan naton siya. Ay, kag nga hindi ko kamo pagbatunon. Katapo kamo sang aton pamilya. Kag hindi pagid man ako tigulang nga uli anon, no? Nga nakasiling kasi na Lolo Bob. Natabuan lang nga nakahibalo ako kung nga are kamo diri nga duha. May ginapalagyuhan kamo. Apang hindi ako magpahilabot dira. Tandaan lang ninyo nga duha, nga kung nagakinahanglan kamo sang bulig, ari lang ako.
May bisita ka, Ronquillo! Sino? Maliko! Magsunod ka sa akon! Sino ay hanang nagbisita sa akon? Danny Boy? Ikaw? Ako? Ngangari ka, Danny Boy. Mayo nga pamangkot sa imudaan nga abyan, Sherwin. Madugay na nga nagbulagay ang aton banas. Kapin na sa pulo katuig. Kag hindi maayong aton pagbulagay. Updanay kita sa tanang nga krimen. Apanggin pahamak mo ako. Ikaw ang nagpahamak sa akon. May utang ka sa akon, Sherwin. Wala ako sang utang sa Ano imo. nga wala? Yutayan ako mapatay bangod sa imo. Apang subong, ara ka dira sa sunod. Kag ari ako diri sa gwa. May pila ka na lang kami notos, Sherwin. Kung hindi ka makapugong sang mudo mo, dalon ko ikaw sa sulod. Okay, boss. Nagaulat ako sa sabat mo, Danny Boy. Dalipat ako sa pamangkot mo. Nga ang ari ka diri. Anong kinahanglan mo? Ari ako diri. Agud hatagan ka sang pabor. Hatagan mo ako sang pabor? Wala pa ako magbuang. Jutay lang ini nga pabor. Apo nagakinahanglan ako sang bayad. Wala ako nagakinahanglan sang pabor nga ginasiling mo. Magpabati ka. Nakaibala ako nga may ginapangita ka. Ang isa ka singer. Apang nagpiyok ato, kag amoy nang nagpasulod diri sa imo sa prisuan. Apang hasta subong, wala makitang ginsuhulan sang singer nga to. Gani ako mangita sa iya, kag kinahanglan ko ang suhol nga ina, agud na makita siya. Sugarol ka man gihapon, Danny Boy. Nakaibalo na ako karon. Nga pigado ka pa sa ilaga. Tungod nakita ko mga tudlo mo. Nagapisik-pisik ini. Nagakinahanglan ka sang droga? Nagamoy ng rason kung nga ako ang ginpalapitan mo? Ako ang magita sang singer gayon, ha? Kag akong bayaran mo, kag kuhaan ko ina kung makita ko na siya. Hindi ako magpangayo sa imo sa galastuhon. Oh, ano sa imo? Tama na siya nakabarato nga pabor para sa imo. Bueno, isa lang kabulan. Isa lang kabulan ang ihatag ko sa imo nga plaso. Kung hindi mo siya makita, wala ka sang bayad nga mapaabot. Amoy nang deal ko sa imo. Anom kabulan ang ihatag mo sa akong nga plaso. Kag i-deliver ko siya sa imo, pareho sang hamburger nga nabutang sa plato. Nga nagsiling ka nga makita mo nga akong ginapangita. Samtang hindi siya makita sang akon mga tao. Dalipat ka na sa panawag mo sa akon, daw idubuang. Wala ko malipat. Kuna mo, deal? Anom kabulan. Kung hindi mo makita ang ginapapangita ko sa imo, wala nang deal. Wala kwarta, wala deal. Hatagin ako sang anom kabulan. Babudlayan ako sa pagpangita sa babae nga to. Ayhan, malayo nang nalambutan niya sa pagpalagyo sa imo. Kagula ko sa galastuhon sa paglaga sa iya. Man, pigado ako subong. Gani anom kabulan ang akon plaso nga ginapangayo sa imo, agud sa pagpangita sa iya. Okay? Okay. Sugot ako. Pangita ang babae nga to. Katahom sumong sang adlaw.
nga hindi ka mo mag-shopping subong sa Banwa. Ellen, Marta? Kwan, Lo. Wala kami sang panahon eh. Sa iba na lang adlaw Amo matuod, Lolo Bob. Isa pa, hindi ko mabayaan si Michael. Ay, sus, makahibalo ako iya mag-atipan sang bata. Bilinin na niya ako sang biberon. Kay ako nang bahala ang magbantay sa iya. Makahuluya man sa imo, Lolo Bob. Ay, nga mahuya-huya ka pa imo iyaman. Hindi ka mo magkahuya. Siguro, kabalon ako. Wala ka mo sang kwarta, no? May ara pa, Lolo Bob. Paulamon ko kamo. Hindi ko maluyag nga dire na lang kamo sa balay perme. Kinahanglan nga magguha man kamo. Bisan pa nalagsahon lang. Magbakal na lang dayon kamo sang mga kinahanglanon naton dire sa sulod sang balay. Ati, sige Lo Akari ka Marta. Kay si Lolo na mismo nagpresentar nga mabantay kay Michael. Dali na! Huna nga kadamo naglasang gin-improve sang amon nga Banwa ba? Tanawa kadamo na sang mga malls. Ay, Marta, dali ka. Dito kita Madamo dira sang na-display nga mga blouse. Matanaw kita. Una lang, Ellen Mahapit anay ako sa balaligyaan sa mga butang para sa mga bata. Ate, sige Maapas lang ako sa imo karon kung makatapos na ako dito. Sige. Ato na siya. Masulod na ako. Mabakal ako sang duga nga diaper para kay Michael. Dason, mga gatas, baby socks, kag mga vitamins para sa iya. Nakatapos na ako pamakalsang para sa anak ko. Maapas ako kay Ellen Basi ko naubos na niyang tanan nga blouse nga na-display dito. Hi. Kilala ko ikaw Wala. Ginbugno ako sang tao nga wala ko makilala. Wala ko ikaw makilala. Excuse me. Maagi na ako Hindi ba na singer ka? Singer ka sa isa ka club? Sang ulingan na batian ko, islan ka ni Sherwin sang lain nga singer? Nagsala ka. Wala ko makahibalo sa ginapanghambal mo. Wala ko magsala. Matinandaon ako sa mga matahom nga mga babae. Ay, anong ginabuhat mo diri Malayo ni kayo sa syudad Palihog. Paagi ako. May abyan ako nga nagahulat sa ako ni. Wala ka na balas ang kwarta? Sa nasiling ko na. Hindi akong ginatumod mo. Ati okay kung ano may nang gusto mo. Mapakuno-kuno kita nga hindi ikaw si Marta nga singer sa club. Kinahanglan niya maghalina ako. Nice to meet you. Madali lang. Sa din ka nag-star man? Kwan. Dito sa nagakubay nga mga balay nga ina Dira ako nag-star. Pero mahalin naman kami sa hindi madugay. Pero pwede ka man nga makapakikita sa akon kung gusto mo. Anong oras? 3:00. Ati okay? Ina iya. Madali kita sinaya maghang panay nga duha. Sige mauna na ako. Bye. Bye. Kantuan ko si Ellen. Kinahanglan nga makapauli na kami. Swerte sa akon sa adlaw nga ini ba? Kag swerte man si Sherwin.
Sino magunahuna nga makita ko dayon ang akon ginapangita? Apang hindi man siguro malain kung maghapi-hapi anay ako. Mabayad na ako sa counter ah. Ellen! Marta? Mahalin na kita diri. Ha? Pero dali lang gid. Siyang nagsugo sa iya. Siya gid. Ha? Naano ka man? Ellen, magpamati ka. Ato nga tawo, kilala niya ako. Kilala niya pati ang halan ko. Nagakanta kuno ako sa club. Kinahanglan niya maghalin na kita. Subong gid. Karon, sugirin na ako. Anong gid palang natabo sa imo man? Sa nasiling ko na. Kilala niya ako. Nagkahibalo siya sa ngalan ko. Kag nakahibalo siya, nga ginisla na ako ni Sherwin sang iban nga singer. Ano? I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!